Bombo Business News. Nagatinguha ang Bureau of Customs nga maubos panagtag ang linibo ka mga balikbayan box nga wala pa nakuha antes ang pagselebrar sang Paskwa sini nga tuig. Ini kasunod sang ginanusyo ni President Ferdinand Marcos Jr. nga ginumpisa na sang customs ang paghatag sang balikbayan boxes sa mga tagiya nga nagikan sa 130 ka mga container nga ginabandonar. Pahay ni Customs Assistant Commissioner kag spokesperson Vincent Philip Maronilla, nakasugod ang ahensya sa pag-identify sa mga tagiya sang humalin sa 130,000 ka mga box. Nakigangot man sila sa mga freight forwarding companies agod nga matagan sa tracking numbers sa mga recipient kag mapadasig ang pag-release sa mga box. Gindugang pa sini nga agod malikawan ang mga insidente sa palabuton. Naghimo ang customs ang bago nga mga regulasyon agod masiguro ang husto kag madasig nga pagpadala sang balikbayan boxes para sa mga overseas Filipino workers o kon OFW kag sa ilang nga mga pamilya. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Bombo ining exchange rate ginbasa naton sa closing transactions ng Bankers Association of the Philippines sa CONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Magabalik liwat ang transaksyon subong aga Disyembre 18 o 18 alas 9 na saga. Sa aton nga reference rate 58 pesos and 73 centavos ang bayad sang isa ka US dollar, 7 pesos and 57 centavos ang Hong Kong dollar, 45 pesos and 69 centavos ang Singapore dollar, 15 pesos and 70 centavos ang bayad sang Saudi Real kag 69 pesos and 17 centavos bayad ina sang euro.